Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, swab testing sa mga market vendors umpisahan na sa Sabado nga adlaw. Pag ginagusos ang tao sa NGC, nagligad nga Sabado pag-aimbestigahan sa City Legal Office. Sa mga balita nasyonal, Presidente Duterte hindi mag-intra sa isyu sa liderato sa Kamara. South Korean biosensor antigen test wala makapasar sa evaluation sa Department of Health. Sa mga balita international, WHO Chief giningganyo ang mga smadamo nga pungsod nga makigbahin sa COVAX kasunod nga ang COVID-19 death toll nagsobra na sa 1 milyon. Sa balita sa sports, Game 1 sang NBA Finals, pati gayunon karon nga adlaw, mabatian man live diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sa balita entertainment, Jody Santa Maria kag Raymart Santiago dating na suno sa isa ka talent manager. Samtang sa balita espesyal, mga nagkalain-lain nga sahi sang tupad balay. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Oktubre 1, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ginabantayan karon sang pag-asa ang isa ka low pressure area sa gwa sang Pilipinas. Mayara man sang cloud cluster nga ginamonitor ang pag-asa sa nasidlanggan nga bahin sang Pilipinas nga posible mangin isa ka LPA sa masunod nga mga inoras. Bangod sa TRO kon extension sang LPA, ang Batanes kag Cagayan lakip na ang Babuyan Group of Islands ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan kag may lapta-lapta nga pag-ulan nga may dala nga pagpanaguob kag pangilat. Ay iban nga bahin sa pungsod maka-eksperyensya man sang magalumon nga kalangitan nga may localized thunderstorms. Ang temperatura mabatyaga naman sa 25 degrees Celsius, tub-tub sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw, nagbutlak las 5:37 kay na sang aga, magatunod naman las 5:38 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Diin ang makini, Joy. Sige, good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon. Welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning. Sir Philip Alansagay is watching na Nation Boyo. Bambi Padernal. Baby Jaimane, Sabio Amante. Good morning sa aton tanan. Hambali Michael Joseph Hilado. Lakas ko no maka Pocahontas ang outfit. Have you ever heard the wolf cry to the blue corn moon? Di ba mo na siya na? Colors of the Wind. Yeah, Colors of the Wind. Yes. Stephen Magbanwa, good morning. Ma-Earl, good morning man. Kay may Kindo, good morning lang. Greet lang si Lola Nining dira sa balay. Aga pa panilhig exercise niya. 85 years old na si Lola ya. Watching from Kailwayan, Hinigaran. Sa kay Lito Dayap, good morning man. Sa kay Ronnie Vega, of course. Kay Kapitan Leopoldo Duran Jr., kay Rona Pilada Lewis, may agaron dira sa US, no? Marilo Villar Tanaman, good morning. Jen Oisiser, monitoring always. Love Kamatingan, MM Roquero, watching from Kuwait. Sige, ikaw danay. Good morning Nanay Action Boy sa akon mga kamaninuyan. Lapit na lang December mo. Maninoy Chan Chong, good morning. Kamusta ka da? Police Captain Junji Liba, dira sa Caldari, sir. Good morning. And of course, Police Major Albert C, dira sa Sagay City. Thank you so much for watching. Kay Major Robio Vargas, hambali, pero mo lang ko kakalipatan niya. Hindi siya sa La Carlota, sa Disangan Subong man. Sa Himamaylan. Himamaylan, correct. Perfect. Sa La Carlota, si Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Junel, good morning. Junel. Siya dapat. Perfect. Gino Cicer, good morning man. Kay Christine Villalobos, good morning. Energy Fans Club sa tanan nga taga Barangay Pandanon DSB. Happy first day of October. Keep safe always mga ka-aksyon. Jesseline Tiangson, watching from Mansilingan. Hambal ni Sir Philip Alonsagay, good morning. And thank you, gid ko no. Nereza Ruiz Elare, greet the Junior Arevalo sang Bangga Aning Pahanokoy. Thank you so much. Okay, dito sa Amon gali. Kag kay Ofelia Galero RC, good morning man kuno sa kay Sir Engineer Felix Vilactura sang Silver Dragon.
Good morning. Manda sa kay amigo ta Jerry C. Maninoy. Maninoy, Abi ko Jerry C. maninoy pag Reza Ruiz Ilare. Sige ano na. basa ko na to? Dira ka na action boy kay Joanne Cabaya. Sala lang. Joanne Cabaya. Greet ko lang taga Hacienda Antulanga sa family Cabaya kag family Gayorgor. Antulanga, Isabela. Hindi familiar. Isabela, I think. LL na Kabugwason. Good morning, Kapita. Tapos na kuya. Perfect. May ilo lang ko Remia Garcia, good morning man. Baby. Muna ni sa kaina. Sige. Michael, si Jerel Gadudo. Nabasa mo na Wala pa. Michael Joseph Helado. Pamangkot lang ko ng Land Travel Authority documents if ever magwa ko sa Bacolod. Depende sa city or municipality nga kantuan mo, sir. Kung anong ila dito nga protocol. Yes. Pero much better na lang prepare ka na sa documents may mo. preparar ka lang galing kay ti mangita ka sa mga makuha ka sa documents mo tayong linyahanay ang True. Jocelyn Arcevita Olak, Leiden Navarrete. Good morning everyone. Welcome October. Di na ko to. Rolando Herdon. Good morning, Connection Boy. Okay. Kay May Saison, good morning man. Ray Anthony, Ernesto Paul Pareño, may aga kuno kag kay Mike Javier. Good morning kag sa inyo man action Eden niya. Greet ko lang happy birthday kay Michael Aligin sang sumag. Happy birthday, Mike. Happy birthday, Mike. Pila ka na, Mike? Si Michael Aligin, pila na? Banta mo. Mabalaan tala na kung mang-invite sila. Galing subong do ka. Galing. Quarantine birthday. Gaten ka pa yung mga... Gapon nga na yung birthday ni Renz. Gapon kami lang. Ay, toon. Birthday ni Renz. Happy birthday, Renz. Kahapon May na. dada. Di mo nakadadala. Sige. Standby na. Iwan ka rin naman ha. Standby na sa mga balita lokal. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga mas kinatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, sa Sabado nga adlaw, pag-aumpisa na ang pooled swab testing sa mga market vendors sa 3 ka madrago nga merkado sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay John Abaw, market supervisor sa Libertad Market, nagapatigan sila karon sang survey sa 3 ka merkado, lagip na ang Central Market, Libertad Market kag Burgos Market. Duha pa ni Abaw, pagabutangan sang signage ang maligyan para may baluan nga may nagpaidalom sa swab test. Dunga pa ni Abaw ang venue sang testing ang depende sa desisyon sang market supervisor. Ang Libertad Market vendors ay gaswab sa second floor sang Libertad Market. Padayon sa karon ang massive campaign sa syudad sa mga market vendors para ipaintende sa mga ini ang ininga programa. Una na ang pahayag ni City Administrator M. Ang padayon ang pagbaligya sa mga market vendors pagkatapos ang swab testing kay iga-isolate lamang sa tiyon nga magpositibo sa COVID-19. Kasi by Saturday, subukan kami subukan suling kami per section sa tatatlo ko merkado. Posibilidad by Saturday, dayon ang gina. So may mga second batch ko, depende na kung pila lang anay mapaswang. Ito nag-quarter muna, tapos sa matamato naman ang iban. Hindi na siya matinungan ka na. Ang kabahin sa pahayag ni Jonah Abaw, market supervisor sa Libertad Market. Nakahanda naman ang mga quarantine facilities ang syudad sa Bacolod para sa mag-aabot ng mga locally stranded individuals kag returning overseas Filipino umpisa karon nga adlaw Oktubre 1 kadungan sa pagpaidalom sa syudad sa GCQ. Sunod kay Councilor Renicito Novero, chairs ang Quarantine Center Action Team sang Bacolod, hindi karon overwhelmed ang quarantine facilities sang syudad kag mayara pa sang available rooms para sa mga LSIs kag ROFs. Nagalaom si Novero nga pag-abot sa Oktubre 1 kun subong nga adlaw nga mangin rational ang pagpauli sa mga LSIs kag ROFs kasunod nga hindi man mabalibaran sa syudad ang mga ini.
Sunod kinovero pa dahil sa karon ang pagtrabaho sa dugang nga mga public school nga i-convert bilang quarantine center. Samtang ginpahayag naman ni Councilor Israel Salanga Chair sa Aksyon Team on Returning OFWs nga magapadayon man ang pagbaton sa syudad sa mga magapauli nga OFW sa idalom sa GCQ. Sa naibaloan nga protocol sang syudad, ang mga OFWs nga may negative result na sa ila port of origin kag asymptomatic ang ipaidalom sa home quarantine. Nagpadala sang sulat ang LGU sa siyudad sa Bacolod paagi kay City Councilor Cindy Rojas nga nagapahibalo kay Governor Bong Lacson nga handa ang siyudad nga magbaton sa mga locally stranded individuals umpisa Oktubre 1. Si Rojas ang nagaserbing nga chair sang Aksyon Team on Non-OFW Returning Residents ang Bacolod. Nasaad sa sulat ni Rojas nga 100% na ang capacity sa mga quarantine facilities sa siyudad matapos ang ipatuman ang travel ban umpisa September 8 to 30 o konstituyon sang MECQ. Sunod kay Rojas, ginpahibalo siya ni Mayor Bing Leonardia nga base sa pag-istorya sini sa telepono upod kay Lacson, nagpabutyag ang gobernador nga handa kag amenable ini nga tugutan ang pagsulod sang Bacolod non LSI sa probinsya paagi sa Bacolod Silay Airport. Nagapangabay naman ang hanay sang negosyante sa LGU sa Bacolod nga padalaan sila sang komunikasyon angot naman sa Bacolod Contact Tracing System o backtrack system nga dablag lang ginlansar sang syudad. Ini matapos ginpalayag ni Frank Carbon, presidente sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga wala sila na konsulta o kung nagkahibalo sa sini nga programa. Si Councilor Lady Gles Gonzales ang nag-author sang City Ordinance 941 nga ginaprubahan sang konseho nga naga-establishar sang backtrack system para sa madasig kag epektibo nga contact tracing. Ang mga residente sa Bacolod ang kinahanglan nga mag-register online paagi sa www.bacolodcity.gov.ph para makakuha sang backtrack card nga mayara sang QR code. Ang mga negosyo ka government establishments naman ang gina-require nga mag-download sang CCTS logger sa Google Store para sa pag-scan sang backtrack cards. Nagpasiguro naman si City Administrator ang safe ang impormasyon sa mga naka-register kaangay sang ilang ngalan, address, birthday, sex kag contact number. Nasaad sa ordinansa ni Gonzales nga ini nga sistema ang pag-ausaron lamang samtang may ginapangatubang nga COVID-19 pandemic. Nagmando naman si Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa City Legal Office pagi kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nga imbestigahan ang rason sa pagdinaguso sang tao sa Bacolod Government Center kag kung may tao kung grupo nga nagtuga sa sining insidente sa nagligad nga September 26. Madumduman nagligad nga Sabado sang kagahon, nagumpisa na sa paglinya ang mga tao nga luyag malakip sa financial assistance ng DSWD nga ginpaagi sa DSSD. Ginpahayag ni Leonardia nga hindi ini ang katapusan nga tiun nga ang DSSD ang magapatigayon sang interview work kang findings ng CLO ang usaron sa pag-establisar sang sistema kag strategies para malikawan ang kaangay nga hitabo sa palabuton. Ang CLO ang ginmanduan nga magsumeter sa resulta sa investigasyon sa City Mayor's Office nga hindi maglampas sa napulo ka adlaw umpisa sang September 28. Sa iban pa nga balita, lukagin pahayag naman ni Mayor Bing Leonardia nga iya patutukan sa bago nga BCPO Director nga si Colonel Manuel Placido ang mga protocol nga ginapatuman anuman ang quarantine status sang syudad sang Bacolod. Sunod kay Leonardia, bangod wala pa sang flight, wala pa nakabiyahe si Placido padulong Bacolod kag posible magabiyahe sa Roro humalin sa Batangas padulong sa syudad. Nagalaom si Leonardia nga matagan ni Placido sang pagtamod ang kampanya kontra COVID-19 nga among ginatutukan sa karon sang tanan. Sunod sa alkalde magasunod naman ang kampanya kontra iligal nga droga, peace and order kag iban pa sa tion nga makapungko na si Placido sa iya talatapan. Ang syudad ang ipaidalom sa GCQ umpisa karon nga adlaw tubtob 31 kag suspendido na ang pagpanghamtang sa mga check-up points sa syudad. Wala pa ginapanugutan ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Johnson Benjamin ang mga regular nga pasahero nga makasakay sa mga sakayan pandagat halin Bacolod patabok sa Dumangas, Iloilo. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni Benjamin nga sa piyak nga igay paidalom karon nga adlaw sa GCQ ang siyudad sa Bacolod kag modified GCQ sa probinsya ginadumilit gyapon sa mga roll-on roll-off vessels ang pagpasakay sa regular nga mga pasahero, magluwas lamang sa mga APOR, LSI sa iban pa nga empleyado sa gobyerno nga yara sa special mission. Ginpahayag man ni Benjamin nga dapat ma-secure sa mga LSIs ang medical certificate, travel authority kag nagapag-iangot sa tagsay ka mga local IATF para sa kumpirmasyon sang ila nga biyahe. Masobra na sa 500 ang kadamon sang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Talisay, Negros Occidental. As of 8 a.m. kahapon nga adlaw Setyembre 30,
nga record sang City Health Office, naglambot na sa 501 ang confirmed cases, kag 297 o kon 59.3% ang naka-recover. Anom ka kaso nagdugang kahapon nga adlaw kag anuman ang recoveries. Samtang nagapabili naman sa 14 mga pasyente nga nagkalamatay. Pinakadamo nga kaso nga na-record namon sa Barangay Zone 12A nga may 98, Zone 15 67, Zone 10 nga may 45, Dos Hermanas nga may 41 kag Zone 12 nga may 29. COVID-19 free sa gihapon ang Barangay Kabatangan kag Katilingban. Samtang gin-turnover naman sang syudad ang 5 kasakos ang bugas, alcohol, face mask kag face shield supplies sa Talisay Bureau of Jail Management and Penology. Ining para sa provisions of personnel on mandatory quarantine sa bago gintukod nga Talisay City Jail Isolation Facility. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito. Sige, good morning naliwat sa aton nga mga Facebook followers. Yes, Ray Anthony, happy viewing from Japan, Hokkaido. Pauline Norbe Gargaritano, good morning. Michael Hinolan ng Maika Abanilla, dira sa Purok Violeta, Barangay Takuling. Good morning na. Thank you for watching. Labayan Eduardo Jr. Sa inyo balay na? Ha? Sa inyo balay? Hindi balay ma? Si Mike, sa inyo balay na, hindi? Hindi ah. Awa. Purok Violeta, ganun ba? Ah. Labayan Eduardo Jr. may biyahe na fast craft Bacolod Iloilo. Nabatian mo tuguro gina. Wala pa, wala pa. Yes. Wala pa. Edmar Kilitar, good morning. Watching live from Bago City. Michelle Baikin. Good morning, Connection Boy. Kaksyon Eden. Kag kay Caitlin Nang. Ay, ginag-greet na pala. Ay, ginag-greet na ni... Oh, grabe. Tita Nag-greet na Michelle. ni Mami Michelle, si Oo, Caitlin. True. Grabe, ibang level talaga. So, accepted na in the family. Oo. Kasi in the family na. Konti na lang, konti. Ganting push. Push na lang. Kabay pa sa sininga tiyempo. Bisan sa panahon sang COVID. Oo. Magaluntad gyapon Ang paghinang panay, paghiliusa pagpililangaanay. sang tanan. Gani nga. Good morning, Caitlin Nang. Good morning! Perfect. Fremel Z Aldea, good morning. Watching from Tapika, Bangkalan City. Jeriel Marande Gadudo, good morning, man. Of course, Evelyn Pomoseno, good morning. Keep safe, everyone. Kay Antonieta Yap, maayong aga. Leia Quirino. Lalong-lalo na sa mga Silay. Good morning kuno, watching from Makati. Richard Daet Pacheco. Ari kami ga tiid lang Katiid dyan, no? Sa maaw ni Sabla mo. Tami ako kaugalingon ko birthday Happy birthday, Chard! Birthday agali ni Richard Perfect. Pacheco. Sa pamiro na ara na sa sakuan mo. Dalom sang puno sang nawaan. Subong So niya. nato naman sila balay. Ito mong birthday yan agad. Kag subong nagatiid-tiid lang siya. Gatiid lang siya. Importante, may panabor.
Correct. Perfect. Happy birthday. Kuha ni sa do si Joe Marichan gali. Ay, Todd. Ang gatiid no. Okay. Gawin tika-tika. Gatiid. Miss Heaven, good morning. Kada mo sa kay Richard nga kuan ba? I'm back again, Aksyon Radio, sila ni Van Mayo. Suki and solid fan of this program. Pag-greet ko lang kay Mami Mayo of Rochester, Minnesota. Sige. Hello, Mami Mayo. May tanay ko na may Mascara Festival subong kasi sa mapuli. kapuli ni mo. True. Dalay na to tanay mga earrings mo. Kasad. Hindi, bala nga bakla. Makaulat pa man, Ma'am. Earrings to. Perfect. Daryl Nohas. Greet lang ang family Nohas sa Valladolid. Yes. Edwin Pantaras and Pantaras family. Dira sa Tangub, kag sa Silay Duran family sa Sumag. Hello, good morning. Edmar Kilitar Liwat. Habaya, good morning to my friends. Ambok Junjun Maylene. God bless you. Junjun Esteves. Watching, morning liwat. Greet niya lang. Ang upod niya sa Marigold Basco. Gapamahaw na. Ex-did anya sa yute. Sudan niya. Sudan. Sudan niya sa yute nga ginisa. Wow. Yung duging gutom ko ba? Sa yute lang. Way ibang nga... Wala okay na way na karne, way... Sa yute nga ginisa namin. Ano nga tinuktok na karne na? Giniling. Giniling. Na. Renan Payungayong. Good morning, man. Sino pa gayad? Veron Elie, good morning. J. Zam Herrera, listening from AJJJ Bake Shop. Novi Valencia Subaldo. Pag-greet lang kay Mama Rose Valencia sa Gapamati Samtang Gapangapi. Cynthia Archibald, watching from Capitol Hill Subdivision, Bacolod City. Perfect. Hambal ni Ma'am Vanessa Mayo. Ari na di mo earring, Miss Eden. Ay, perfect. Sana ba kami makita? Ay, Ma'am. Precious Gem. Good morning. Kana watching from... Ara lang imong ano ko no? Ara na ko akong nga earring. Ay, perfect. Ang akong gurong kulintas ara naman niya. Alo, grabe. Kulintas pag hindi mo, ba? Gilawa, birthday ba? Pati ka na banawa, kaya ka pangulintas niya. Pero kung tudol mo pwede man. Sige standby anay sa mga balita national. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatiyan na mo. Balita Morning Edition. Kag sa ato naman mga ka-aksyon bala para pa Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatiyan na mo ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:36, detalye na sa mga balita nasyonal. Hindi mag-intra si Presidente Rodrigo Duterte sa isyu sa liderato sa Kamara, bisan nga imbolbado diri ang iya mga kaalyado. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginarespeto sa Presidente ang desisyon sa mga miyembro sa Kamara nga pagbasura sa tanyag ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga mag-resign kag para maghatag ligwa sa kay Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Isa kadlaw antes ang pagboto, nag-istorya pa si Duterte sa kay Cayetano kag Velasco sa tuyo nga matapos na ang problema. Mismo si Cayetano amo nagpagawa sa impormasyon nga ginhinyo sa presidente si Velasco agud ipaisol ang term sharing sa Disyembre agud nga masiguro ang pagpasar sa 2021 nga pondo apang si Velasco ang makapila ka beses na nga nagpamalibad.
Gin-suspend naman sang Kamara ang deliberasyon sa ginaduso nga 2021 national budget matapos ginbasura ang tanyag ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga mag-resign. Siya na kalusugan Representative Mike Defensor ang nagduso nga isuspend ang deliberasyon agud maghatag sang dugang nga panahon para masolbar ang issue sa ginaduso nga pondo. Ang Kamara magatalakay pakuntani isang ginaduso nga pondo para sa Department of Tourism kag Commission on Human Rights. Ginpasiguro naman ni Speaker Alan Peter Cayetano sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga hatagan sinisang importansya ang term sharing agreement sa tunga nila ni Representative Lord Alan Velasco apang hindi magapahayag para sa mayoriya sa mga kongresista nga luyag siya nga magpabilin sa pwesto. Ginhimo ni Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte ang pahayag pagkatapos sa ilang pagsapol kaupod sa Presidente agud tapuson ng isyu sa House Speakership. Sunod kay Villafuerte, ginklaro ni Cayetano sa pagsapol nga kilalahon sini ang kasugtan nga term sharing nga mismo ang Presidente ang nagpatunga 14 ka bulan na nagligad. Sangin pamangkot sang Presidente ang mayoriya sa mga kongresista, ginpahayag ni Villafuerte nga ilasundon ang kagustuhan sini bilang leader sa partido apang ila ginapilar nga kuntani pabayaan ang mga miyembro sang Kongreso nga magdesisyon sa piyak nga may agreement tungod maayo man ang trust rating sang Kongreso. Sa iban pa nga balita national, napaslawan sa evaluations ng Department of Health ang South Korean SD Biosensor COVID-19 antigen test bangod wala sininalabot ang standards ng World Health Organization. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, wala nakalabot sa diagnostic performance nga ginrekomendar sa WHO nga 80% sensitivity kag 97% specify. Dugang pa ni Vergere ang SD Biosensor yara lamang sa 71% sensitivity. Ang evaluation ginpatigayon sa Research Institute of Tropical Medicine nga yara sa idalom sa DOH. Sa piyak nga wala makapasar, ginklaro ni Vergere nga wala o kung hindi pa ini katapusan sang SD Biosensor. Ginmanduan sang Presidential Electoral Tribunal ang Commission on Elections kang Office of the Solicitor General nga magsumeter sang komento angot sa poll protest ni anay Senator Bongbong Marcos batok kay Vice President Leni Robredo. Ginatagan sang PET ang COMELEC kag OSG sang 20 kadlaw para magsumeter sang komento. Ang iban nga partido naman ang ginatagan sang 15 kadlaw agud sabton ang mangin komento sang COMELEC kag OSG. Ginmanduan man sang PET ang COMELEC nga i-report kung mayara sang mga nag-file nga petisyon angot sa failure of elections sa mga probinsya sang Lanao del Sur, Basilan kag Maguindanao. Ang resulta sa eleksyon sa tatlo ka na mensyunar nga probinsya ang ginapabasura ni Marcos sa PET bangod sa kinaligar, insidente sang terorismo, intimidasyon o pagpamahog kag pre-shading sang mga balota. Sa katapusan nga balita national, dismayado naman si Quezon City Representative Kit Belmonte sa ginlaragway sining kapalpakan sang Korte Suprema nga nag-akto bilang Presidential Electoral Tribunal para maresolba ang electoral protest ni anay Senator Bongbong Marcos batok kay Vice President Leni Robredo. Ginhimo ni Belmonte ang pahayag dungan sang deliberasyon sang Kamara sa ginaduso nga 2021 nga pondo sang Judiciary Department. Sunod kay Belmonte, hindi niya tuyo nga mag-intra sa proseso sang Korte apang ang kapaslawan sang Korte Suprema nga madesisyonan ang kaso nagdugang lamang sang problema sa ikasarang sang political system sang Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Mga ka-aksyon, Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe,
Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo. Yes, good morning, liwat sa aton mga ka-aksyon. Novi Valencia Subaldo. Ga-monitor lang ko ng pag-greet kay Mama Rose Valencia Gapamati, samtang naggapangapit. Thank you. Cynthia Archibald, good morning, watching from Capitol Hill Subdivision, Bacolod. Edmar Kilitar, good morning. Liwat. Precious Gem, good morning, watching from Camp Crame. Thank you. Maricel Estelioso, good morning. Pag-greet niya lang, family. Sa Don Salvador Benedicto Esteliosa family, happy morning. Thank you so much. Veron Ele, good morning man. Jing Britannia, pag-greet lang sa Concepcion Talisay, John Ray, John Paul, Jing. Solid listeners sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you so much. Di wala kita Lanzones, Ma'am Jing Britannia. Sir Jing Britannia, I mean. Richard Dad Pacheco, thank you so much. God bless us all. Hambali Pacheco Joe, good morning, watching from Pampanga. Pag-greet sa iya asawa nga si Richard Pacheco. Happy birthday, honey. I love you. Ingat ka lagi sa pagdadrive. Wow, sana all, my honey. Action JM, sana all, my honey, no? Kauya. Good morning kay Caitlin na. Okay. Good morning ko na Caitlin na, hambal ni JM Joy. Bia Jonathan, good morning. Sir Aljan Rosa Negro, thank you for watching always. Maria Cecilia Pabon Jimenez, good morning man, watching live. JR Pabalinas Panagiton, good morning Action Boy. And Action Eden, watching from Eroreco every day, good. God bless you all. Thank you so much. Good morning, baby Dwayne. Hi, Babu. Good morning. You eat your breakfast na. Thank you for watching. Michael June Season, good morning man. Monitor from Paranaque. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga ka-aksyon. No? Kag sa aton nga Energy Fans Club, dira, good morning man sa mga ka-aksyon dira naton. And of course, led by their president, Richard Tibor Roma. Kamusta ka dira? Do kahipo, subong sa imo ha, sa group chat. Or akigan mo naman nga wala ginabasa ang imo sini nga greetings. Pero ginabasa na namon, ginatinguan na namon ni Action Boy nga mabasa gid. Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, ma'am. Kamusta ka dira? Kag praying sa gihapon sa imo sini nga mother-in-law. Stay strong lang. Hambal ni Ernie Florentino. Hambalya. Good AM, ma'am. Yes, sir. Ano taning maalagad ta? Oo. Pramo de la Cruz, good morning. Watching from Jeddah, KSA. Yes. Kingdom of Saudi Arabia. Perfect. Hindi ka na to kasi no ka na? Kay Ma'am Vanessa Mayo. Sige ba sabing Incendia? Hindi, naiwa pangita ko pagani. Sa pinakadalom, gid. Uy, naku di dalom ya mo na ning pinakadalom mo. Sino ganda da pinakadalom mo? Uy ko na, hindi ko pa kakita. Kasi Pacheco, Gio, na basa mo na? Oo. Ano na? Pinakadalom pag go. Aning ari na di mo earrings? Ang ari na di mo earrings? Hindi. Pinakadalom gid bago yung insend. Di wala kuya ho. Basaha da. Araw. Basaha ang insend yung picture. Na ano? Christmas tree man ha? Kalan. Tingala ko mga pangita kay. Hindi ko to Christmas tree man Da hindi amo. But silingod ka panamyaw na sa Merry Christmas. No? Yes. You look so pretty kuno siling ni JR Pabalinas. Thank you so Panagiton. much. You look so pretty. Si Junjun Esteves, tapos mo na ne? Wala pa. Ginatamyaw niya ang Esteves family dira sa may Isabela, no? Good morning sa aton mga ka-aksyon dira sa Isabela, sa La Castellana, sa Moises Padilla, sa Biloga 5th District. Ay, ni di ba Congresswoman. sunggod na yung iba niya nga distrito. Mas naman sila ya Amat. Yan ni Congresswoman Marilo Arroyo. Perfect. Good morning, dira. Amat lang. Sa batch 81 bala sa Ramon Torres National High School, good morning. High school batch mo na. Batch na mo na. 81, why ka pa naman tao? Kag wala pa ko na plano.
Sa mga sa mga volunteers bala sa Parole and Probation Office number 1. Good morning dira sa inyo tanan. Especially yung panamyaw halin kay Mila Alit. Sige. Yes, perfect. Okay, Sa mga ka-aksyon tadanay sa hinigaran, hindi ko na maisa-isa. correct. Thank you so much. Standby na sa dugang naton nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:47. Sa detalye na sa Balita International, ginpahayag ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus nga 1 ka milyon sang tawong kumpirmado nga napatay bangod sa COVID-19 apang nagapati ini nga ang matuod nga numero mahimo nga mas mataas pa. Sunod kay Tedros, 167 ka pungsod ang nag-intra sa WHO-led COVAX Global Vaccines Facility nga nagarepresentar sang 70% nga populasyon sa bugos nga kalibutan kag wala pa diri nalakip ang pagdugang sa listahan sa kada adlaw. Tuyo sang COVAX nga maka-deliver sang 2 billion doses ang ginaprubahan nga vaccine sa katapusan sang 2021 kag para masiguro ang equitable access. Balita naman sa patag sang pagnegosyo, ginapawagan sang pila ka grupo sa mga mangunguma nga dugangan sang Department of Agriculture ang budget para sa magbakal sang humay kag salbaron ang mga mangunguma nga nagakompetisyon sa imported nga bugas. Sunod sa Farmers Group nga farm gate price ang humay sa karon ang naglambot na lang sa 12 pesos kada kilo. Sunod kay Samahang Industriya ng Agrikultura Chair Rosendo So kag Federation of Free Farmers National Chair Raul Montemayor ilag na paabot nga mas manabu pa ang presyo sang baklanay sang humay. Sa ato sini foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 48 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 51 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 sentimos. Ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy ginkumpirmar sang talent manager nga si Noel Ferrer nga dating kuno sanday Jody Santa Maria kag Raymart Santiago. Jody. Jody. Do idol mo Why na sila ni ni Jolo? Ulo na idugay na Dugay. tuya. Oh my gosh. Wala ka na-inform? Idol ko Wala na yan yan. kang in-invite. Idol ko na yan si Jody, especially sa... Diba? Kaya ang Ano yan ganito, siya sa mga character yan. ang may heart lang, may heart. Be careful with my Be heart. careful with my heart. Sila ni Sir Chief. Ah. Sunod kay Ferrer, Action Boy, si Santiago mismo ang nagkumpirmal sini sa iya. Kagin pakita nga may picture sila nga duwa sa isa ka private residence nga nagahag. Sino nga Santiago? Raymart. Hari, why na sila ni Claudine, ha? Dugay naman eh. Nagle, nagbulagay sila. Siyempre, wala na. Ikagin bulgar na gani nila. Nga dating sila nga duwa, di ba na? Daupot pa to sila to sa Nalia. Kita ko nga daw gintindakan nila si Montulfo. Sa airport. Duwa sila Daupot pa to sila. mga last 2 years ago, siguro. Okay na to. If I'm not mistaken. Ano po yung chindi mo, Action Boy, sa dating? Kung sa guwaya, ang dating means sila na. Mag-una sila. Mag-una. Diri akisa sa ato niya kung dating, gagawa-guwa. Wala pa na mga, sa aton, di mga milk tea pa lang na yung level. Ay, sorry. Super love ang manenay. Milk tea level pa lang. na iya. So, may chance Way pa na iya, kuwan, way pa na iya, at way pa na klaro. Wala pa klaro. Kita mo Ligong kundi- dulom pa. Kita mo din na dulman kita ng milk tea to. Grabe no. Tiyan mo na dating sila kuno Action Boy. Kay ti madumduman antes kay Santiago nakarelasyon na ni Santa Maria si Jolo Revilla kag nagbulagay 2018 pa. Nangin asawa man ni Santa Maria si Pampi Lacson apang nagbulagay man sila sang 2011. Nangin bana niya. Naging bana gali. Bana niya si Pampi Lacson kag may bata ni sila ya. Bata ni kuan ni Ping Lacson. Bata nila si 3D. Samtang ang last relationship naman ko Action Boy ni Santiago, isa ka non-showbiz. So, after niya kay Claudine Barreto, may non-showbiz pagid siya nga, no? Nagkagamos ang love lives ng mga celebrities, So, artista, no? May lang yun. May lang ka nag-artista. Si JM, ano artista? Nag-artista ka rin ka daw kagamo man sa love Oo, life. Yeah. no? May mga love triangle. Mo yan, stick to one ka lang yan. Perfect. Sige. Balita sa patag sa sports. Pahayag ni Jimmy Butler nga ang Miami o kung wala ginatanaw sang Miami Heat ang kaugalingon nga underdog sa NBA Finals sa piyak nga nagsugod sila sang season nga ang ilas ning ranggo do outsider sila para sa titulo. Ang Miami Heat mag-enkwentro karon sa Los Angeles Lakers sa Game 1
May tsansa sila nga maging isa sa isa sa mga kampyon nga tama kanubo sa ilas ning ads o kontsansa. Antes na sugod ang season 11 ka bulan na kaligad ang Miami ginakabig ini nga 61 nga siya ang chance of winning nga matapos ang kampanya bilang champion. So sa 61 sipon mo no. Si bookmakers nagpabutang pa sa ila sa 110:1 nga ini sila ang magkampiyon. So bisan kay ginahambal ni Jimmy Butler nga wala nila kita na ilang kaulingon nga underdogs, pero ang pananaw sang basketball community nga tama ka underdogs ang Miami Heat kontra sa LA Lakers sa ilas ni nga championship quest for the NBA title. Balita Espesyal! Energy! Good morning, Aksyon JM! Leo ko tatanaw sa PM sa ima. Perfect. Okay. Oo. Mabugtawanan na siya. Kay lain-lain, binapaminsa rin subong mo. Anong da kuno ang kuhan ng barangay 8 kuno da nga pumuluyo o garali kuno da okay daw hindi sila guro kagi da sa kuhan sa Bureau of Fire nga ano? Ito. Oo, si Kedo Garali na kuno ang mga pumuluyo dira. Liog tabi kuan sa kay Aksyon Alvin, no? Kedo Garali nang pumuluyo sa barangay 8 da. Kaya I think tungod na sa alagyan nila da, nga daw nasira tungod sa structure sa Bureau of Fire, no? So, liog ko ano? Sige, maninay bingbing na chika. Good morning, Anay. Sa kay sige, happy birthday Anay kay basi malipat ko bala kay France Toga. Inablos na mo ni. Halin sa kay mama mo Cecil kag papa mo Alex. Good morning gito to France. Happy birthday dira sa imo. Okay na kita? Yes, okay na. Sige. Okay. Nakari pag sa kabigya birthday, okay, para hindi ko malipat. Norlin Torrefranca, happy birthday. Halin kay Roswell Verba. Kagalin sa License Division Treasurer. Yes. Happy birthday sa Happy tanan nga may birthday. birthday. Happy mansari sa tanan nga may mansari. Sige. Happy anniversary sa tanan nga may anniversary. Good morning kay Donya Elena kag Don Ikong Aligarbes dira sa Talisay. Sige ha. Perfect. Doon Sa ba? aton nga balita special Action Boy. Super pangalan. Balita special na Action Boy. Mga nagkalain-lain nga sahi sang kaingod. Kaingod. Tupad balay. Oo, tupad balay. Una, Action Boy, ang ginatawag nga mosang. Musang. Mga chismosa. Amo na sila. Oo. Ang musang na do sapat na siya, no? Tod? Leopard. Musang? MU. M-O. MO na daya. Mosang. Atin na kayong musang yati. Do leopard bala na. Basta mosang tawag sila Mosang. kay chismosa. Kay ti kabalo naman kita ko ano na trait ni Action Boy. Though mas nakabalo pa sila sang life story mo. May nabalaan sila about sa imo nga Yeah. stories kabuhay nga wala kaya Okay, kabalo. kabalo. Pero sa, Umawagin ang mga tao. sa piyak mo na lang nabalaan. Sa piyak balay. Yeah, may tani mga chikon galudo nagdaog to sa loto. Ikaw yaw kabalo. Ang gani, no? Ano mo kugataya nga nagdaog mo. Tani magtuod na lang ang ambal, you know? Okay, dablang daw nakabakal ka kung ano da o nakapatindog ka sa ano nga structure si mo da. Nagdaog na siguro sa luto ay. Ang isa to nagguro pa lang siya. Oo. Pagkabati to sa isa pa istorya spiyak niya nagdaog na sa luto si Oo. Kanto. May buhay ng istorya. Ang iban may kulang. So, Nami ako na ganito sa hambang ng message relay bala. oo, true. Abot sa punta lain na to yan. Lain ang istorya, lain ang picture. Pero amo ni Connection Boy, ang mga kaingod mo balay nga kiss ako no do ka useful man kay pating chismis sa piyak ng barangay lambot sa inyo barangay. Napapuslan mo man na sila pagkabintas mo nga panahon. Oo, pero ano di gani ang barangay sa ato nang may ordinance nga Andamanan? Oo, anti-chismosa. Kasi sa mga panahon bala nga yung COVID. Oo. Yes, si Kona daw, nagkapanugin, may COVID na siya. Grabe. Amo nang kiss may mayo man nga mga effects. May mga pros and cons. Amo na mo namin mga contact tracers. True! Kay kabalog na sila sa ulo na nila mo every corner of the barangay. Sa ulo na nila. Good morning, mga chismosa! Nangyayari ko na sa chismis doon naman sila. Niya si Kwan Galit daw, nung nag-uubo ko, no? Pagsaylo na sa piyak. May COVID. Hindi magsaylo na to sa piyak. Niya kalain nagid sang ubuto kuno ni Kwanto ho ato ato gani nag-igham lang to ha. Kalain nagid kuno sang ubuto ni ni Padang. Ni Maripadang. Paglambot sa biyak, niya ayun kuno si Maripadang may TB. Basta paglambutan sa punta to may COVID ka na. Ang lain ka bala.
Liga yun lang, napatay. Kasi wala mo na nalamutan sa istorya. So, wala na dapat, masang. i-check nyo gid. Ang source. Oo, ang source. Kapin bang isang source bala daw ka kuan man bala dilapidated. Dilapidated. Grabe ba? Mga dilapidated. Importante, sa Aksyon Radio ka mo pamati. Kay mga legit, kag researched. Ato nga mga balita. Next section, boy, friendly kapitbahay ko na. Sila na mga free for all ang wifi. Kisara ka pang hatag sudan. Nya mare. Nya ano mare, kabalo ka na sa ako ni Kwan ng Siya gid nga offer. sige, kabalo ka na sa ako ni password. Wala pa mare. Dati ko ari may password dia. Okay, may bata ka dan tuon ka ari password. Tapos ang iya bata tayo sa sulod ga ugtas nga kahingay niya sa internet. Damo galing ako na tagara iloy. Ngali kay mga 150 na kabilog ka mo. Grabe. Tingnan do ano mo ni ma do pila man ni ka Mbps ang aton internet. Amo na sila, ano pa nawag na sila? Mga friendly. Amo na silang mga kuan mo na sila kan mga Superman. Mga superhuman. Superman na sila kay friendly, your friendly neighborhood. Perfect. Alam. Di ako namin, i-reaction boy. Ako nagpakatag sudan. Oo na. Dala na lang tayong chismis. Pagkatag sudan. Uy, ano sa wala. Mari may ilaso ako tayo. Pais. Balo kang si... Dua na siya. Dua. 2-in-1 na siya. Friendly kag musang. Ka-give and take mo. Siyempre may give. Kati may i-take ka man yung information. Perfect! Pinoy na action boy. Ang next nila, Chucky. As in C-H-U-C-K-Y. Daw, kuan man na daw ka dal man na sa... Di mo na gani. Kay backstabber mo. Gabang bulo sa likod. Suko mo na si Chucky ba ya? Buot sa tubang, buot sa tubang, pero magtalikod ka gani mo. Do kulang na lang nga tapakan ni mo. Ay, mari ko na. Sige mo nga lipstick nga gin bakal, no? Nakaangayan si imo. Thank you, Mare. Nadapuan si imo pag-asaylo. To sa piyak nga tanong itong lipstick. Ito bungad mo ito ba? Ako na, no? Wala yun na lang prank ka. Amo gina yung mga si ito pagbalay. Mare idento, nang bakal to sa lipstick. Ito bungad. Anong bungad gani? Gubos lo ba? Mas na powdered lips. Pero lain ang powdered lips sa bungad, guro. Ang bungad yung guro, amo gina iya. Nagababaw. Akalain. Or kanami sa lipstick ya galing hindi siya ngayon kay dung islo lang purong islo lang sa kalain no. Sige yan yung amo na sa mga Chucky connection boy yung mga tupad balay. Ang next action boy Deadma. Napawala na siya. Hindi amo mo na gani una kabi ko pagbasa ko Deadma. Pawala nga siling as if nga bitaya pawala nga wala siya care sa tupad balay ako ano kakatabo gali kaya pawala ya or Deadma kay bisan kaagaho na sige gyapon karaoke, sige gyapon hada. Why siya mind ako anong injeda? Wala siya mind ya kung may nagakatulog na, kung may nagapahuway na, wala lang siya labot. Why siya labot siya kung nagakatulog na iba niya nga ang inyong pingganda gali nagapok. Ginabuyan na. Nagano pa sila Ginabuyan na kamo kuring. Kuring. Ilingaw. Gamamo pa rin. Ako na may gomo kapag nag-meeting kami. Daw ka damo, di siya kinarusan. Ako na ka. Kay misis, pag-abot ko, ginabuyan naman ko kuring. Ginabuyan kuring. Kagahon na sa kuno nag-abot. Tiyang kuring, yung maamu mo lang na yung mo. Kagahon na sa nag-abot, ginabuyan sa kuno kuring. Ano na yung kadamo kinarusan mo, ha? Hindi na usok ng pinggan mo, tiyang kuring. Nakakuha ko, ano ni gani. Nang tip, iniya. May lang kung kuring lang. Gusto mo mga idol. Hindi na ikaw kinanglan nga magkaros ba bana mo nga aga na nagpuli. Habuyi kuring na bala. Tika wala kuring bega sila dali sa ka-option. Taga oras. Taga sila isa ka-option. Habuyi sang kuan, habuyi sang Roma. Katiga ano na nang gamot-ngot. Malakay busog. Gamot-ngot gidya mo nan. Sige, hage. Roma, limo. Arang Roma. Ang isa ginebla igot. Munang ihanot mo siya. Mo pa ikog pagi balaw. Galayas guro tara ni espiritu ay. Pati migo mo hindi mo upod si mo. Tara na, kuya na kita. Yes. Good morning, Danay. Kay Tita Susan Delgado kag kay Tito Kaloy Delgado ra. Thank you for watching. Kagawa Dulaya Balahon, good morning. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hopon. Kagkaroon sa aton may live coverage kita sa NBA Game 1 between Miami Heat and LA Lakers.
Ang inyo din nga news team, Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.